Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Action Reports, first portion. Maayong nga gawas ng Visayas, probinsya sang Negros Occidental, kag ilabi na sa syudad sang Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Action Reports first portion. Magapalayag naman ang inyo sining palatuntunan sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action unit reporters plus ang aton sining mga balita nasyonal kag mga issues lokal no nga tagan taman igtalapangod sa sining adlaw sang Martes yari kita sa ika 20 or 27 nga adlaw mga ka-action. Martes pa lang tano, biko Merkules na action hands. Martes pa lang kita mga ka-action. September 27, 2022, mga 89 days na lang before pa man ang Christmas Day, kag 96 dias ang nabilin before pa man magtapos ang year 2022 mga ka-action. Kag welcome na ang tuig sang tuig 2023. Action Reports, first portion. Mag-ainop na lang kita mga ka-action sa sining mga tinion sa kinanda na ko ang inyo sining ka-action sa kanginan aksyon Rex Cantong sa ngalan ni Action Fred Salanga. Action Reports, first portion. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan sa balita nasyonal ti ang budget sa tuig 2023 mga ka-action gin-sertifikahan ini nga urgent mga ka-action. Ay puwerti no. Kag pinakalites kay Cardingo nagagwa na sa par habagat amuning nagapaulan sa western part sang pungsod mga ka-action ti si Carding babay kag way pasang may nagasunod pero layo pa man ti ang ginapangamuyo lang sang tanan nga bisan kuan ini habagat ang nagapaulan dapat nga mangin matalunsay lang ang pagsinalayo mga ka-aksyon. Samtang ano pagid mga balita nasyonal, lima man ka mga rescue team ang gindeklarar nga napatay mga ka-aksyon. No? Ay, pretty grabe. Kag road clearing operations, ikinasa na sang Department of o DPWH Region 9. No? Kag lakip na ang iban pang mga balita ini may kang tanan man sa sining pagka sertifikabla sang budget bill sa 2023 gin-sertifikahan ini nga urgent ni Presidente Rodrigo Duterte. Action Report. Rodrigo Duterte, Ferdinand Marcos no daw katalang pa kita. Presidente Marcos ginsertifikahan ang 2023 budget mga ka-aksyon sa pungsod Pilipinas no. O sige sa mga ka-aksyon ta may pilaman ka mga bagay kag talulupang doon dring ginpabutsyag si Opposition Senator Risa Hontiveros nga dismayado ini siya sa budget nga cuts ini sang government anti-trafficking and person enforcement program bilang sponsor siya sang expanded anti-trafficking act of 2022. Suno siya dismayado siya bangod sa sining ambang na karon nga budget cut para sa implementasyon sini mga ka-aksyon no?
tilang taon ta kung ano ang mangin madangatan sang Expanded Anti-Trafficking Act of 2022 mga kaaksyon bangod sining cut sang budget sa original mga kaaksyon. No? Lakip na ang IBP o Integrated Bar of the Philippines kahapon ang nag-denounce man sa social media sang pag-atake sa court justice nga nagapabutyag may mga pamahog nga nagakanabo sa pinaka mga miyembro sang judiciary nga daw nagapamahog sa critical or gina-considered naton nga legal system karon sang pungsod. Ini ang ginpagwa ni IBP Manila Regional Trial Court Judge Marlo Magdosa Malagar nga nanging kabahin sang subject sang online attacks kag pagpamahog sa social media matapos nga gindismiss ang prescription case nga nagadeklara sa Communist Party of the Philippines o kung CPP-NPA nga terrorist group mga kaaksyon. Pidalang ini sa mga bagay nga talulupang doon nga mga informasyon karon nga adlaw. Action Reports, first portion. Ano ang mga balita lokal mga kaaksyon diri sa ato sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay. Dalontang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia ini may kang tanan sa PESO or Public Employment Services Office sa Negros Occidental, grand winner sa Bayanihan sa Service Award, plaque of resignation ginpresentar kay Gob Lacson. Action Reports, first portion. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon na Dale Salazar, Bacolod Traffic Authority Office o kung bitaw magapanagtaga sa mga flyers sa mga motorista para sa traffic rerouting, apisar nga wala pa maaprobahan sang konseho ang traffic plan para sa maskara. Action Reports, first portion. Ano pa gina mga balita sa Nukpo, mga kaaksyon sa Banwa sang Kawayan, no? Kapulisan sa Banwa sang Kawayan may bago ng hipe kag duwa ka mga iban pa nga mga police officials ginrelieve sa pwesto. Action Reports, first portion. Plus sa mga balita karon sa patrol ni Aksyon Zel Minardo, si Aksyon Zel anay mangin kaupod ta sa sining adlaw sang Martes kay si Aksyon Dinabuso may importante nga ginpadulungan sa Iloilo, no? O sige, si Aksyon Zel Minardo anay mangin partner ta sa patrol hibaloon ta karon ang report gikan sa mga markets or sa merkado sang syudad mga kaaksyon plus ang sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod. Action Reports, first portion. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon. Mayo lang ang pagpamati sa una nga check-in nga diri sa aton sining live video, no? Sa aton sining Facebook page mga kaaksyon. Malang nga pagpamati kay Christopher Velas, kay Hidina Ordonez, Bobby Munoz from Talisay, no? And Imbong Jocampo, may lang nga pagpamati Imbong Jocampo, no? Likewise sa mga kaaksyon tapang iban nga nagapamati man sa kay Ira Kabansagan Inventor Talurong, kay Shaq Colimbo, anak Rofil, may lang nga pagpamati, no? Yos, sige, thank you gid sa kay Otay Benedicto, belated happy birthday ko sa ila mapisan nga Kapitan Marlon Bibing Canillo sang Barangay San Jose, si Palay City. Ayos, salamat gid, no? Daligid lang mga kaaksyon, standby yan ay matagtapin ang mga commercial sa karon dugay-dugay balikan ko kamo mga kaaksyon sa amon sining pagpangalagad diri sa Action Reports first portion sa ato sining palatuntunan sa diligidamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa nagyutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message
Oo, para sa nagpadala siya ng Kasi wala man message. siya magamit, no? Pero sa last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bo piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya ako makulam. Eh, may pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kag ginagamit ko sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mangbulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God. First portion. Sa balik kita diri sa aton sining pangalagad sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga. Ako naman ang inyo sining Aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:24 na ang aton oras. Action Reports, first portion. Sige mga hisayod tanaya sa mga sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod kag presyo sa mga balaklon sa markets naton sining kaagahon. Kadtuan tanay sa Aksyon Zel Minardo sa aton sining patrol mga kaaksyon. Balita sa patrol. Sa balita naton nga sitwasyon lang anay Aksyon Zela pagkaroon taning mga blatter and trene sa masagap nga mga informasyon sa aton sining patrol. We have Aksyon Zel Minardo sa patrol upo dira kay aksyonan ni Kiraw. Aksyon Zel. Action Rex, mayong aga! Yes, kaya kasubungan natin yung mga taga-palamati, no? Suwang aga, Action Rex, do ka linong-linong pagid suwang sang syudad. Linong pagid? Oo. Kaya pag-walang ginagang ulan wala. Napagahon doon sige pat, isubong doon nagatahaw-tahaw naman. May mga bituon naman kay na pagpakadto ko di sa station nga masiplatan sa mga kalangitan pero basagid ang dalanon ta, no? Yes, basagid sa gihapon, Action Rex, no? Subong aga. Basi last ning adlaw Aksyon Zela. Kaya daw nagpagwa naman si sino to gani? Si Kanding? Si Bagyong Karding. Abi ko Kanding. Karding gali. Si Bagyong Karding. Oo, nagani gina Action Rex kay Subong, no? Na September 27. So, lapit na lang gid. Dali na lang gali magpagudbay ang September 27 sa Biyernes na gali September 30 katapusan pagka Sabado, Oktubre na. Yes, so mugid Action Rex, no? Sugod na ang maskara driya sa may syudad sang Bacolod. Ay, gali, no? Sugod na magaling maskara. Actually, may launching sila sa 30. September 30. Sa dinto gali, sa NGC. Sa NGC. So, may mga kapatid na to nga mga artist, no? Nga maabot. Oo, si Rico Blanco, kagiban pagin nga mga bandan sa Action Rex. Oo, mga local artists man, adri sa may syudad sang Bacolod. Timing ginawa. Wala ko duty mo. Ba? Sana all. Timing ginawa. Wala ka duty. Sabado na. Sabado na eh.
October 1. Gani. Matute, tagyapon. Pero why pagkapagwang syudad, no? Kung anong October 1 nila nga mga programs, no? Kag diin na hiwato, no? Wala pa Action Rex, no? So, Kay usually, October 1 ka plastar na sila mo, mga events nila, bla? yes, correct, good Action Rex, no? So, amo na ang aton nga bantayan, no? Kung nga diin inikag kung ano nga mga activities ini ang pagahiwaton, no? Sa pag sugod gid sini sa nga Mascara Festival kay ti medyo malawig-lawig gid man Action Rex, no? 23 days bala. So, imagine on ta nga kagati pangamayuon lang gid. So, kakausuran ta nga magnami ang tiyempo. Mayo lang tiyempo, wala lang mga weather disturbance, bla? Amo gid. Pagulan-ulan okay lang na pero kung kagaho na magulan kundi mas nami gid kagang importante dang malagaw mabutang sa safety bla action cell kay kabudlay ko kaysa maglagaw ka nga may mga lain ginhawa blaya. Oo, kaga subong mayo man Action Rex kay hindi maka-focus ini ang mga tao pag sa isa lang ka venue. No, so 6 na ka venues kay tiga pa siguro man ang aton ng mga law enforcement agency diriya sa may syudad sa Bacolod, no? Sa bahin sa NOPO, BCPO, kag mangina ang sa may 303rd. Kaya ano man ni sila Action Rex, no? Mag-augment gida para sa security management kag preparations man diri sa Mascara Festival. Kaya susubong naman diri Action Rex, no? Din kamo nga area subong? Ari na kami sa Libertad Public Market. Libertad kamo gali. Ro pamangkot na presyo sa mga utanon das pangilid. Dagay daw kadamo nagli mga nagapaninda da sa Libertad, no? Amo gid, kita ko di sa live mo ding video ho kadamo nagli mga tao sa Libertad as of this time. Oo, kung ano gani ka tawhay dito sa daranon sa may syudad na so diri kami anay mamangkot-mangkot kami diri sa pamangkot-pangkot da sa pangigaron da ho mga presyo da sa mga ulutanon bla mga panakot. Para nga magkakuan plastaran ay action cell gaulan pa why na? Wala na Action Rex. Good basibla mabasang yubon-yubonan mo da bla. Nito sa bagsakan gid kilo ano to kana mas madamo-damo dito ang mga utanon sini Action Rex. Sa Dindampe? Sa Bagsakan? Sa may Bagsakan, oo. Din ang Bagsakan man, dala sa may corner na da? Oo. Yes, kagati. Kay kabisado na ni Action Ani mo, kay siya nang kapaninda ko naga mo. Gani. Duty ni Dalinani ang pagpaninda diri sa laban ni. Pero nami kay ti sa diri mga preska gid ang utan Action Rex maka-save ka gid no halina sila sa iban nga mga lugar Action Cell mo. Iba to Canlaon pa Don Salvador no so madamo-damo gid so atan chikeron diri mga presyo sa utan pero kung maglabot na ni sa mga market pero sa kada barangay Action Rex mahal na ang isa ka bugkos siguro nga balato nga tag 25 30 na sa mga gani amo nang baligyanay mo. Oo. Ang 30 bla na nga balatong bla. May 3-5 man. Nabot ko may 3-5 pa na subong nga. So laka na lang Action Rex. Do amo na ang presyo na subong. Pero kung kayo magbakal sa Libertad, bugkos na da Action Cell, di bla? Oo, binugkos ni Action Rex. No so dere mamangkot dere. Kung kamusta diri ang ilang kay subong do kadamo-damo nagid sa mga nagapaninda no siguro mga nagakarinderya ini kiti may klase man sa Action Rex. No so chikeron taman kung may pagtaas diri sa presyo sa mga panakot. Check na bing. Good morning! Si Manga, sa iyang saging, sini Action Rex na nag-plastar. So, ma'am, good morning, Action Radio. Tagpinas po, ma'am, ang saging ko niya mo. Kilo na, guro? Tag 20 kilo dami. Kilo? Tag 20 ang kilo, sini Action Rex. Ano na nga saging na? Ang ginatanok ng Action Rex, saba. Saba? 20 ang kilo? Oo, tag 20 ang kilo. Ay, abaw. Sa amo niya, Action Rex mo ko sa bukid, kaya sinipi niya. Sinipi na ya. Why na ya galing kay syudad naman, di mo pagabot sa syudad na di kinilo na ng sinipi itong baklanay. Oo, amo gid Action Rex. Ang bilog tagpila na? Ang bilog tag 5 guro ng bilog ay. Oo. Sa Davao, kung may Action Rex na rin, tag 25 pag ang kilo. Sa din?
sa Davao. Ah. Diri ko sa 20 mas mahato kay kalabanan ining mga gining banana cake kinaksundas ang hamot ni bala. Ang lagba ni sini nga grain nga ano balangon. No, amo na di ang mga halin ka na sa Davao kung sa dito ligad sa istorya ko man diri sa may Libertad. No, so medyo malmang klare gani ilan ni mamo damo so nagaka-reject lang ma'am no kay ti damo gid man diri ga gabalig action right. O so kung binilog ma'am tagpila ma'am. Dako ni binilog ang binilog oo. Ma'am kapila subong ang kilo ka kamatis? Kamatis may presyo kamatis subong. Oo. So kapila ang kilo niyo diha ma'am? Ang good 65 70 depende sa klase 65 70. So din niyo pa ni ginakuha ma'am kamatis? May araman San Carlos. San Carlos? Davao. Okay. O, amo ni kalabanan, gidiri sa ila Action Rex, no? Ang ginakuhaan is Davao, ni nga mga utan pa. Kagati may San Carlos, man ko, no? So, ambog ko sa balatong subong ma'am, tagpila? Tag 30. Bulubato. 30? Oo, nag 30 pesos. Mama na yun. Kasi dako lang ginaginan siya sa mga market, sin Action Rex. Oo, eh. Sang balatong namin ni adobong kay sang ginamos. Dapat kung mag-adobo kasi na, way ka sang ginabatsyag nga arthritis, di ba? Oo, kay Bin. Oh. Kay kung may arthritis ka na, kag magaro adobo ka, ang guwas na piyang ka. Oo. Oh. Ano naman yung lampusan ka rin. Laban. Tsaktuwa mo lang pahunay-hunay na, bro. Amo gida gani, no? So, pero kung way ka sang ginabatsyag na, meet man na action sila. Oo. Makakaon ka naman ni Goro adobo. Oo. Oo, ang kilo sa kamote, sabi nga man pila, sa 20, ano, so wala ipay mahal Action Rex, no? Halin sa nga nagimigad at pila, nakiday katuig sa Bacolod. 20 Japon ang kilo, sinisang kamote na na. Yung mga galing, hindi manggida mo na kamahal ang presyo sa kararoton sa Action Rex, no? Ang mga balinghoy ni bala kamote sa nagapabilin gyapon nga amo sini ang presyo Action Rex, no? Kagati subong nga aga nagadamo diri ang mga kautura naton nga nagapanindahan diri sa may bagsakan sa Libertad ang mangina dira sa mga panghigaron lang no? Sa mga sidewalk vendors dira bala so may Action Rex nga pwede ka lang kabakal tingi nga nagalatag sa nino mga pinutos ng mga ano tawag naton mga panakot no kagati subong ang nagmahalang manggid diri sa bahin sa nga presyo subong gani Action Rex sa subong no hindi ko gigyapon makit-an ini ang white onion kaya sa nagdiligad sa aton nga po ang sibuyas nga white nga puti oo ti wala way pada subong may ara pero laka sa babaw oo pero sa mga market binibal Action Rex kasi no diri nagligad sa pagkumangkot kadagad lagan ni 200 ang kilo sa puting sibuyas no kagaligad wala gini sila sang mga ano no tawag sang duga ka shortage sila Action Rex pero makitaan ka din subong niya manin ng mga Bombay lang gid nga violet ni ang ginagawa so laka ng pula violet Oo, so amo na din subong niya ang damo diri sa may bagsakan gid. Do na dulang puti nga Bombay no? Amo gid gani. So medyo mahal. Anong sekreto sila nga nagkaladula na sila yaman? Basi kun ti sa negosyo man guro Action sila. Amo gid Action Rex no? December ano sila nga pakita. Pagka December kay kinanglan gid sa lulutoon. Oo. So far, ano lang siya right na kaya si Drea sa may dahil sa Libertad Public Market kay sa bilog ng Dre, no? Sa mga area sa may syudad sa Bacolod naman inong kalmatawhay man na subong nga aga kagati sa pag-monitor natin Action Rex wala man gid sa mga pagbaha-baha no nga biskan sa gabi kasi gid ang bunok sinisang ulan no hindi man gid mo nakabaskog bala kung ang kadugayon gid Action Rex kay pagabunok sini na mauntat lang man kaga magpulo panalit dire gani sa may Libertad dire medyo malamala na diya ang pipila ka dalan no so dara lang sa mga dalan naton sa may syudad sa Bacolod ang mayara mga medyo pagdadanaw dire sa aton ang dalanon kagati Action Cell ang mga prices ang iban pa nga mga ulutanon da kag iban pa nga mga masiplatan mo da kwaon mo lang tapos mabasa na nila sa Facebook page nato na karon na nautod si Action Cell dali gid lang nawagtang siya no dali lang kay nautod siya
nakopya to ni Action Cell guro nga aton nga instruction na. Ang iban sini nga mga presyo hindi man isa-isa ni bantayan lang ninyo sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Libertad Public Market ini siya, Action Cell. Yes, Action Rex, no? So, sa aton nga mga tagpalamati, i-update na lang ini, no? Ang presyo kay para makita ang nila. So, i-like gid, no? Ang aton sini nga page, kag i-share sini sa mga nga balita naton, subong nga aga. Kagati sa aton nga mga tagpalamati, mga ka-aksyon, maayong aga gid, maghalong kita tanan, no? Subong nga adlaw. So, stay safe gid, kag good morning, God bless sa aton tanan. Observation report, nga gikan sa patrol, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you, Patrol. Salamat gid Action Cell Minardo. Reporting live sa Libertad Public Market sining nga aga with Action Nani Kirao. Karon dugay-dugay balikan ta sila sa mga blotter reports mga ka-aksyon, no? By the way, as of 12 a.m. sining aga, September 27, 2022, may report kita dre sa probinsya. Ini may kang tanan sa mga affected populations bala. Affected populations as of 12 a.m. Last 12 sining kagahon, September 27, si Palay City, Hill Montilla, Barangay Hill Montilla, may 55 ka pamilya nga affected ini mga kaakson sang tubig baha kag iban pa mga kaakson, mga 55 ka pamilya. More or less mga 200 individuals, damo-damo man no? 200 individuals sa Kabungan or Kabugan, Barangay Hill Montilla, Balisityo Kabugan, Barangay Hill Montilla, sa siyudad sang Sipalay, may 24 ka pamilya, no? Kag 76 ka mga individual. 76 ka mga individual. Sa Alvarez Elementary School, may isa ka pamilya, kag 4 ka mga individual ang ginpamtang dito, no? Sa Alvarez Elementary School. Sa Maricalom Covered Court, may 36 ka pamilya, kag 139 ka mga individual mga kaakson ang gin-evacuate na nga to sa Maricalom Covered Court. Sa Banwa sang Kawayan, sa Barangay Kaliling, 13 ka mga pamilya, no? 13 families ang gin-evacuate sa Barangay Kaliling, Kawayan. 28 ka mga individuals ang affected sini mga kaakson. Duwa gali ka mga barangay sa Kawayan, no? Ang isa barangay Inayawan, 5 ka pamilya kag 30 ka mga individuals, no? Barangay Inayawan, Kawayan, 5 ka pamilya kag 30 ka mga individuals. Ang suspension of classes mga kaakson ti kahapon hasta pa ni subong siguro kay ti 12 a.m. sining kagahon amo ni gurong report, no? But may suspension of classes kahapon sa Banwa sang Murcia, Sipalay, Salvador Benedicto, Hinigaran, Hinubaan, Ibi Magalona, Candone, Kabangkalan, Isabela, La Castellana, Valladolid, Kawayan, Bago City, Moises Padilla, Binalbagan, La Carlota City, Ilog, San Enrique, Himamaylan City, Talisay City, Silay City, Pontevedra, Binalbagan, kag Victorias mga kaakson, no? Amo ring nag-suspend sa ilang mga classes. And ang nag-suspend naman sa ilang sining trabaho, nag-suspend sa ilang trabaho, nag-untat sa ilang sining trabaho ang Ibi Magalona, no? Victorias kag San Enrique mga kaakson, no? 3 ka mga LGUs wala sang trabaho. Damage to infrastructure, Sipalay City, Punta Barasan, Dike, Manlukahok, 80% na damage. Siguro nga basyada sang tubig. Amuning na guba ang Punta Barasan Dike sa Barangay Manlukahok, Sipalay City, no? Damage sa agriculture, mga kaakson,
si Palay City, damage mga 66 farmers, mga 66 ka mga mangunguma, kapin sa 63.37 hectares ang partially damaged with the chains of recovery. Mga kaakson, lapad-lapad man, no? Mga 64.37 hectares, mga 66 ka mga mangunguma, mga kaakson. Ang mga LGUs, mag-resume sang klase nila today, mga kaakson, ang Ibi Magalona, si Palay kag Bago City, no? Karon nga adlaw ina ang iban way pa magka-advise sini, mga kaakson namon sa kahanginan. Action Reports, first portion. Sige, daligin lang mga kaakson na standbyan ay matagta pinaka mga komersyal sa standby aksyon na John Diaz, balita gikan sa Nukpo, pakarunan tay na mga kaakson sa ato sining panumbalik sa dirigid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
kaalam ya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya, pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kag isa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami kung kunwais. Ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may eskwela. Last time antong na medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung kisana ano nang nakuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kay hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kiti kadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami kung kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basta ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may eskwela. Last time antong na medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko dyan, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, San Pigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga Pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. First portion.
Pabalik na diri sa ato sining panganagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 4:57 ang aton oras 3 minutos antes ang taknang alas 5 diri sa inyo sining palatuntunan kadtuan tanang balita ni aksyon na John Diaz mapa Negros Occidental Provincial Police Office anay kita no ini may kangtanan sa Kawayan PNP bala may bagong hepeo kag duwa pa kay ban nga police officials ginrelieve sa pwesto mga kaaksyon yari ang kaundan sang balita ni aksyon na John Diaz sa Nokpo. Aksyon John. Action Rex nagpungko bilang bagong hepe sang Kawayan na PNP si Police Major Gary Alan Risuma. Si Risuma ang nagbulos kay Police Lieutenant Colonel Anthony Grande nga bago gilamang ginpromote siyang bagong ranggo bilang Police Lieutenant Colonel. Action Rex. Si Risuma halin siya sa may Iloilo City Police Office kag dikto sa nagpangalagad sa masulusobra isaman katuig. Kay isang sadto dari man na sa destino sa may Negros Occidental Police Provincial Office kag Negrense gidya Action Rex. Si subong nagbalik diri sa Nokpo kag karon ara na na-assign sa may Kawayan PNP. Samtang si Police Lieutenant Colonel Anthony Grande naman ang nagpungko karon bilang hepe sa Police Community Affairs and Development Unit o kon PICADO sang Nokpo Action Rex. Ang ginbuslan niya sa PICADO amo sa nagpungko bilang officer in charge nga si Police Major Ruel Kulanag. Si Kulanag naman ang gindestino bilang Deputy Chief of Police sang Victoria City PNP. Upo dira sang bago man nilang hepe nga si Police Lieutenant Colonel Roy Rodrigo Gutierrez. Samtang ginakakas naman sa pwesto bilang hepe sa hinigaran PNP si Police Lieutenant Colonel Niserato Sabando Jr. kag ginsaylo sa Capiz Provincial Police Office. Dito sa aksyon na Rex gindestino ni Police Brigadier General Leo Francisco kaya mando diri ko ng order halin giniya sa may Pro 6. Subong man si Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz nga ginrecall ginbalik dito sa may Guimaras Police Provincial Office kung saan sa sadto man naghahalin antes pa man nagpungko bilang hepe sang Kabangkalan PNP. Sa Kabangkalan PNP, ara dara karon nagaserbe bilang Deputy Chief of Police naman si Police Major Robelito Mariano. Pero sunod diri kay Police Lieutenant Jodices Catalogo ang spokesperson sang Nokpo Action Rex si Sir Mariano nagaayo gid ko nagahulat pa sang official nga order para magpahamtang dira sa iya bilang OIC. Kay take kon sa mga city areas ka na, urbanized city ka na, usually kapungko gid man is ang Police Lieutenant Colonel o kung pwede man mangin OIC and Police Major bilang iya nga promotional position. Action Rex. Nabatyan si Police Lieutenant Jodices Catalogo ang spokesperson sang Nokpo. Sa tutaran nga magkaaksyon sa mga mahilig dira magigop sang mainit nga kape kon kagahon basta kape. Isa lang ang aton ginarekomendar sa inyo mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee mga kaaksyon. Ang ngalan ha, Dr. Alfred's Green Coffee. Kanamit nga sa isang kape. Yung Dr. Alfred's Green Coffee, ang saborya kung mag-inom ka sa daw liwat-liwaton mainom mong, diba? Puwerte, no? And wala labot sila makakson na hindi man hima kapasulab sa inyo nga tiyan. Ganit kon kape ang inyo ginapangita, amo ng aton gid nga ginarekomendar, mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee sa matag adlaw nga tanan. Basta kape, mag Dr. Alfred's Green Coffee ka. Kung ikaw nag-inom ikaw sang Dr. Alfred's Green Coffee, daw pareho lang nga nakapangape ka na, healthy ka pa. Balita gikan sa Nokpo. Ang kaaksyon nyo, Aksyon John Diaz, una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kinaksyon na John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang sa mga kaaksyon ta, standby na aksyon na Dale Salazar. Kantuan tang balita mo da sa Bacolod City Government Center. Dugay-dugay maki-update tara kay ang bitaw ko no nagparagtag ini sang flyers sa mga motorista para sa traffic rerouting. Apisar wala pa maprubahan ang sang konseho ang traffic plan or traffic plan sa Maskara Festival mga kaaksyon, no?
Sige, daligid lang sa balita ni Aksyon na Dale Salazar. Mabalikan talang ini sila dugay-dugay pagkatapos lamang sini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan, nga makapanganga, samtang amat-amat nga tukibon, ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan muna. Kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panapton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts.
silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo, sa ginabakal silporte, ini ko pasensya na biri ang atong income, kulang gina sa atong ginagawi man. At sige lang pang, kaya ba sa kaluyan, mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi, nabatian ako sa Aksyon Radio, kay Tita Wilma. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:16 sa aton oras sa mga listeners mayong aga gid sa inyo tanan-tanan kag ti sa mga kaaksyon sa kay Inday Blasa, good morning lang kag kay Milagros Pilar, no, kay Baran ni Reco may lang pamati, kay Bukay, kay Aming Opsema, Gingging Perez, Consigna Baran, halin kay Nini Rico Baran sang Sitio Paitla, Carlota, no? Sa kay Richard Malayang, salamat gid, Rochelle Evangelista, Corazon Ledesma Dayon, no? Good morning lang kuno kay Jumpol Dayon kag LD Ledesma.
Dante Makilan, may lang nga pagpamati, sir. Dante Makilan, kag kay Lalin Grace Ibarra, salamat gid Lalin Grace Ibarra. Sa kay Criselda Bilindes Iman, salamat gid from Barangay Maaw, kag Barangay Stefania. Good morning lang from Panglao, Bohol, Criselda Bilindes Iman. No? Dods Dalida, salamat gid. Morning lang da kay Perla Dalida, kag kay Shenika Mahilom. Kay Rosano Miranda Galiho sa Barangay Mambulak, Silay City, pamati man. Salamat gid sir Rosano Miranda. And sa kay Vanessa Mayo, happy Monday afternoon. Monday afternoon pa lang to sila. Basig damgo lang sa ano. Hindi Malaga pagpamati Mrs. Alvarez kay Nets Mercado Herrera kag Inday Lina Mercado Herrera Bustamante, no? Ayos, salamat gid. Why na edit rektada post na yun Ayos, may lang pagpamati sa kay Ibilin ni Pumusino, ari pagido. Billy Albay, salamat gid. Evelyn Narciso Ravina, dara sa La Castellana. May lang pagpamati kay Nanay Menya kag Tatay Miyok. Always gid nga pamati. Ayos. Evelyn Sinaon, salamat gid from Purok Gaisano, Barangay Alihis, Bacolod City. Milili Oligo, Mary Ann Joso, no? May lang pagpamati Mary Ann Joso. Ayos. Kag Angela Gayondato Castillo, Roby Argenti de la Luna, idit nyo maniblaw, Sherwin Hugos, no? Kay mulang gyapon rin natin Tanyuan, salamat gid rin nato Tanyuan, no? From Hacienda Sifa Isabela. Roses Cotito Brimundo, may lang pagpamati pamilya ko Tito, may lang pag-monitor, no? Elvira Hilogo kag Elry Honsay, no? KKK 83 Dulao, Bago City. Action Reports, first portion. Kadtuan tanayng balita ni Action na Dale sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag sang Bacolod Traffic Authority Office. Magaparagtag kuno sang flyers sa mga motorista para sa traffic rerouting. Apisar nga wala pa maaprubahan sang konseho ang traffic plan para sa maskara. Action Reports, first portion. Yari ang countdown sang balita ni Action na Dale Salazar. Balita City Hall. Sa Bacolod City Government Center, Action Dale. Bahala Action Rex, apisar nga wala pa maaprubahan sang sangunang paglungsod sa Bacolod ang traffic plan para sa Mascara Festival 2022, magapadagtag naman sang flyers ang bitaw para sa ipatuman nga road closures kag traffic rerouting para sa kahiwatan. Ginpahay ni Police Major Judge Idibang pamuno sang bitaw kahapon sang aga Lunes sang nagsapol sila kaupod man ang organizer nga Bacolod Home Foundation kag iban pa ang sektor nga ibulbado sa sininga kahiwatan. Suno kay Diba sa mga pagsinapol ginpabalo sila nga posible may arasang patigayunon nga special session sa mabot nga Webes nga adlaw para maprubahan ang Mascara traffic plan kag road closures nga pangabay sang organizer. Sa una nga pahayag ni Diba Action Rex, magasira ang dalan Araneta sa may downtown area padulong sa plaza umpisa alas 3 ng hapon tubdob alas 6 sang kagahon sa masunod nga adlaw. Sa ating subong print outon ko na ni convert ko ang mga kada ruta into flyers tapos ipanagtag sa mga aton mga motorista sa public. Nabatian na si Bitaw Head Police Major Junji Diba. Sa mga mahilig magpangape pero health conscious, akong gina-recommend ang life extension
Action Report, first portion. Thank you. Salamat kinakson na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon, daligid lang kay ma-recap ta na isang resulta ho asang small town lottery kahapon tubtub kagabi. Yari ang recap sang resulta sang small town lottery draw. Ari ang recap result mga kaaksyon sa first draw. 35-29, liwat 35 and 29, second draw 10-21, Jess 21, kag sa third draw 15-9, 15-9. Yari ang recap sang resulta sang small town lottery draw. Sa iluhan tagilayon ng aton sining pagdulong sang resulta sa aton sining loto, no? Kahapon duwagli ka draw Grand Lotto 655 kag Mega Lotto 645. Why naman sang winner, no? Sa aton sining mga jackpot prize. Yari na ang Lotto result. Sa Lotto result, Grand Lotto kita 655. Mga kaaksyon, ang jackpot price dako ba kahangged mga kaaksyon. Pero wala winner, no? Sa Grand Lotto 655, winning combination 7, 52, 3, 34, 46, and 50, no? 7, 52, 3, 34, 46, and 50, no? 50 mga kaaksyon. Winning combination, while sa 645 naman mga kaaksyon. 645 ang winning combination, numbers 30, 38, 43, 16, 22, and 25. Liwat sa 645 Mega Lotto, combination 30, 38, 43, 16, 22, kag 25 mga kaaksyon. Mga 8.9 million pesos ang jackpot prize pero wala winner. Yari na ang Lotto result. Sige, taligi lang mga kaaksyon na standby ay. Aksyon na Marlon Hinovia, standby sa balita. Gikan sa Kapitolyo, ini may kang tanan sa Philippine Employment Statistics Office or PISO. Negros Occidental may grand winner sa Bayanihan Service Award, plaque of resignation ginpresentar kay Gob Lacson, no? Mabatian ni dugay-dugay pagkatapos lamang sini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako nang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, may ara gina na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat?
Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad nilula sa akon. Siya nagtulo sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba lang, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary ka secondary lang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon na makapag-titikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisilin ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter diratay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabatik ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abri kung Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Sumundak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na.
magsunod sa mga traffic rules and regulations, kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. First portion. Pabalik na diri sa ato sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:34 ang aton oras mga kaaksyon. Morning lang sa mga listener sa kay Mario Olvido Acuesa dara sa Hacienda Lugway, Silay City. No? Salamat gida. Gabi Hipelga may lang pagpamati dara sa San Lorenzo Home Barangay Tangob. No? May lang pagpamati Gab Hipelga. No? Kay Chao Estrabon sa Barangay Inclaro, Binalbagan. Salamat gid Chao Estrabon. No? Jobert Aliaga sa Barangay Batuan na Carlotara naman ga monitor kag si Baran Nini Reco. Happy birthday kay Konsing Baran Subong September 27. Halin sa mga bayawa niya kag mga apo. Ay pertia mga apos. Sige, salamat gid. And Milagros Pilar, salamat gid. Doroteo Mero Villa Esther, salamat gid. Dorotea Mero Villa Esther from Barangay Banago. Salamat gid. Hermi Teves Simayan, salamat gid. Kamandaan. Nagpamati din Kamandaan si Tatay Gamay, no? Sige. Kamincho Siason Biboso, no? Gatamyaw lang sa kay Duday Mando Madera Store sang Abuanan Bago. Ay perti. Si MG Samero, mayang pagpamati gid kamustang baha sa Kawayan. Mapakawayan kami tani kung wala baha. Ti subong nag-subside naman kay nagamatamat naman to balik ang iban nga mga kauturan ta nga nagkadto sa evacuation center. Ayos, sige. Ayos, kantuan tanay balita ni Aksyon na Marlon Hinovia pa Kapitolyo anay kita. Balita Kapitolyo. Ini may kantanan sa PISO or Public Employment Services Office Negros Occidental Grand Winner, no? Sa Bayanihan Service Award, plaque of resignation gin presentar o recognition, no? Plaque of recognition gin presentar kay Gob Lacson. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar.
nakuha sa Negros Occidental Provincial Public Employment Service Office kon PESO team ang regional grand winner sa ginpatigayon nga Department of Labor and Employment kon DOLE Secretaries Bayanihan Service Award 2022 First Class Province Category. Kahapon ang plaque of recognition ang gin-presentar personal ni Provincial PESO Manager Dr. Sharon Juanse sa kay-Governor Bong Lacson kag Provincial Administrator Refrando Diaz sa Kapitolyo Provincial. Kalakip man dari ang Certificate of Recognition for the exemplary accomplishment sa PESO Negros Occidental may kataran sa pag-implementar sang online job fair for calendar year 2021. Bisan pa nga nagapangatubang sang papahangkat akong problema ang probinsya dala sang COVID-19 pandemic. Kaupod man sang PESO manager sa pag-present sining plaque of recognition amo ang PESO coordinator nga si Dines Angela Jose kag staff sang PESO province. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hirvaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sige, ulay hununtang balita na Aksyon Sel Salazar sa Aksyon Sel Salazar, Aksyon Sel Minardo, no? Daw ilisan ko pang apelido ni Action Cell. Action Cell Minardo sa patrol, no? Mga blatter reports nga natipon sa aton siring patrol, mga kaksyon sa siring kagahon durante nga nag-amatamat na sa naaw ang kalangitan, no? Kay 6 o'clock na dugay-dugay mga kaksyon, no? Sige kadtuan taray sa Action Cell Minardo sa patrol, mga kaksyon. Balita sa patrol. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Zel Minado, mga natipon nga mga informasyon gikan sa patrol sa mga police presengka diri sa syudad sang Bacolod kag Ibanta. Aksyon Zel. Aksyon Rex na kumpiskar sa isa ka street level individual ang 1,83,600 pesos nga balor sang illegal nga droga sa drug buy-bust operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa Purok Gracia, Barangay Singkang Airport kagabi, Septyembre 26, 2022. Ang nadakpan amo si Raymart Esporas, 20 anyos, kag residente sang Purok Hanapuhay, Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Na-recover sa suspect ang siyam ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu, may kabugaton nga 27 gramos kag 100 pesos na ginapatihan proceeds money. Sa karon ang suspect yara nahunong sa Bacolod City Police Station 8. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang life extension. Mga pilatong recovery Zel? Yes, 183,600 pesos Action Rex. Ang kapon do mayara man drug operations? Yes, kagapon nga adlaw no Action Rex. Asang isa to kadlaw, iya kapideya naman to Action Rex. Ang iya kapideya to? Yes, iya kapideya. So ti mga dako-dako man to no ang nakuha, pero patuya ka suspect kag ti drug den no ginakonsiderar nga drug den ato ang nagdakpan mga drug den maintainer kag visitors ang tatlo ka suspect Action Rex. Ini duwa ka laki ne? Subong isa na Action Rex. Taga-hanap buhay panukoy ne? Yes, correct Action Rex. Natabi ko gani minor ni kay daw bataon pagit katamang itsura, so 20 years old naman gali kagati. Nakatala na maninga pa sa kaan Action Rex no, sa paglapas diri sa Republic Act 9165 ang suspektado. Basi maulayho mo na yan ning mga suspect ni sa series of hold-ups kag pag-snatch bala diri sa area sang Police Station 1 kahapon man Action Cell? Yes, so sa kahapon na sini Action Rex na ini ang suspect isa dua ini sila kabilog no, so i-recall ta niyang ilang mga pangalan which is kilala kay Rege Lampreya, 42 anyos, residente ini Action Rex sang Purok Lere, Barangay Takuling, kag amo ini si Purok Lerio gorone? Lerio. Yes, Lerio. Barangay Takuling. Kag ini si J Garcia, na 42 years old man, residente man sang Purok Lubi, Barangay 3 naman Action Rex. Action Rex. No, so ini
Ini ang duha ka suspect Action Rex na sa ilang nga background dis na preso na ni sila sang tuig 2018 dungan man gwa sang tuig 2019 sa kaso man nga Republic Act 9165. So doon nagmiguhay na ni sila sa sulod sang selda ay according kay Police Major Sarona sang pagkagwa na sini Action Rex do nag-regroup ini sila no kaga nagtukod diya sa regarding no, sa paghimo sa mga illegal nga activities. Dito may na-recover gani nga replika nga Armas Lutang? Armas Lutang, yes. Replika nga Armas Lutang. So daw sila gani kano pang protection kano sila depensa sa kaugalingon. Pero kung ang mga tao, Action Rex, na ginapantayaan sila nila, especially mga katigulangan, kita ginapunteriya, nga hindi kadali-dalit lagan. No? Kung yung kaso, gidman, kagapon, doon nagpukutay pa sila sa kaprisa, kiti ang operatiba, gintayaan pa nila, Action Rex, sa duwan. Pero may ara, idya live ammunitions na na-recover rin sa kalibre 45, which is amo pa ni subong. Pero wala sang iloy-iloy, abi nga armas, bala lang. Bala. Ako paningin na ibalo sang Police Station 1 kaya imposible man Action Rex nga wala sang armas ini ang bala no kay may dala sila 5 gid at kabilog so 45 no? Pa. Oo so karon may i-confirm pa ta dre no kay may mga baton kitang informations nga ang isa diri sa ila daw may kasong murder Action Rex. So, pila ni ka complaint ni sa pag-snatch kag hold up ning natubang nila ni? 7? Pero may mga information nga daw galabuot ko no 30 na ang mga complainants no sa nga nagliligan paangot diri sa snatching, hold up no kag ginaligarap motor nap Action Rex. Ano tong recovery sila gani sel? May ara na recover nga 1 gram sinisang ginasuspetsuhan shabu. May ara pagit Action Rex no 5 ka live ammunition replica sinisang armas luthang kag may motorsiklo no nga ginadala sila which is gina-verify pasubong sa Bacolod City Police Station 1 kung sinogin ini ang nagapanag-iya no kay kung mabalaan nila nga ginamotor na pini so posible Action Rex nga mapasakaan pagit sang another case no kay subong ang regular filing angot lang sinisas snatching kag hold up Republic Act 10591 sa illegal possession of firearms sinikal kasubong man sang Republic Act 9165 ang ipasaka ang kaso. So subong Action Rex do multiple ganyan cases no kay kadamo sang complainant kag may ara nga nag-confirm nga daw sila ginman ini ang mga suspects sa nagakalatabo diri nga series of tawag no hold up kag kasubong man sang pagpang-snatch diri sa may syudad sang Bacolod Action Rex. Sige. Yes, so na ang latest update Action Rex ng balita gikan sa patrol. Ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa Ayos, salamat gid Action Zil Minardo gikan sa patrol. Action Reports, first portion. Sa mga motorista nato, no? Ario, i-grab ko lang ng oportunidad. Effective today, 6 o'clock sa aga, manubo ang presyo sang gasolina. Amo ning namin nga balita di, no? September 27 at 6 o'clock sining aga, maganubo ang gasolina by 1.65 per liter, 1.65 ba? Kanami ba? Walang diesel naman, manubo siya 1.25, 1.25 per liter, mga ka-aksyon. Sa na sa gatong sa crudo, no? Sa kerosene naman, bilang fuel price advisory, price adjustments, kerosene 1.35 per litro, no? 1.35 per liter. Tima yung balita ni Action Reports, first portion. Ayong balita kay bisan paano kag bisan gamay lang maganubo ang presyo, mga ka-aksyon. Ay pwerte. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby, manumbalik kita pagkatapos lamang sini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya.
Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Philippine Standard Time las 5:55 na naton oras mga kaaksyon. May nga pagpamatig sa kay Noel Amar, no? Salamat gid Sir Noel Amar, Slasher Sumugat. May nga pagpamati Slasher Sumugat. And Jinky De Alagdon, salamat gid, no? Sa kay Saint Rose Aspan Canoy, no? May nga pagpamati kay Nanay Rosie Aspan, Jim Rose Kyle, si Unil kag si Joey Canoy, no? Si Russell Gomez, salamat gid Russell Gomez. Kay Michael Binasio o Binanasio, no? Michael Binanasio, no? May lang nga pagpamati, no? Joan Salmiti Siha, salamat gid Joan. Thank you gid. Roslyn Salvador Labrador Rizala, no? May lang nga pagpamati Roslyn Labrador Rizala, no? Good morning lang kay Mama Anita Labrador, Papa Wilfredo Rizala, kag Tita Nili Garzola. Tito Edwel Garzola ni sa Nanay String Rizala from Inayawan, Kawayan. Okay. Elizabeth Gamala, may lang pag-monitor, no? Kag kay Eric Sumpay, no? May lang pag-pamati. Kahapon, ang Police Regional Office 6 mga kaaksyon ang nag-award sa sining 5 ka mga promoted nga mga Police Lieutenant Colonel mga kaaksyon. Congratulations mga sirs, no? 5 sa Police Commissioned Officers
sang Police Regional Office 6 with the ranks of Police Major ang gin-promote to the next higher rank mga kaakson. Kagin pasumpa ini sila kagin sibtan sang medalya or medal, no? Sa rank ceremony nga ginpatigayon sa Mount or sa Maringal Hall Camp Martin Chupilo B. Delgado kahapon mga kaakson September 26. Ang nagpin inisang medal kag nagpasumpa sa sining 5 ka mga police officers. Si Police Brigadier General Leo M. Francisco, no? Leo M. Francisco, ang ato sining PRO 6 Regional Director, amo gid ang nagpanguna sa patigayon sa pagpanumpa kag daning sang rank ceremony sa newly promoted commissioned officers. Sino ni sila? Amo ni sila Sunday Lieutenant Colonel Jake P. Barilla. Lieutenant Colonel Jake Barilla, Lieutenant Colonel Roberto Injapi Jr. Lieutenant Colonel naman, no? Lieutenant Colonel Anthony Grande, ang tarani halin sa Negros Occidental Police Provincial Office mga kaakson, no? Ang ikaapat, Lieutenant Colonel Frankie Gatila from Antique Police Provincial Office kag Lieutenant Jovi Navales, no? From Iloilo City Police Office. Ining 5 ang ginpatigayon ng promotion epektibo September 21 pamanigaling nakaligad nga simana mga kaakson, no? Nag-take effect na ning order from the national headquarters sa Camp Crame, Quezon City mga kaakson. So ginapanginbulahan gida sang lubos ini ang promotion sa mga PNP officers ni Police Brigadier General Leo Pamitan. Action Report, first portion. Sige kay alang-alang na ta sa tiyempo diri sa ato sining pangalagad mga kaakson namon sa kahanginan. Salamat gid sa inyo sining pakigupod. Kita-kits kita buwas diri sa Action Reports first portion, no? Upod kay Action Fred Salanga mga kaakson pero wala siya nag-ro bakasyon na gamay, nagpaliwaliwa na gamay si Action Fred Salanga, no? Si Action Rex Kantong anay ang inyo sining nga mangin kaupod mga kaakson. Salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod. Standby na sa Action Balitang Bayan numero 1 upod kay Action Boy Duran kag Action Dorel Cabato. Ayos, sige, salamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio.